upod naton si Engineer Leomel Tabarnillo ang deputy head no sa network department sa More Power Iloilo. Sir, kamusta ang status ubong sang distribution system sa naton sang electricity no? Okay. Na gina-operate na sa More Power sa siyudad sang Iloilo. Oh. Sa Bilog franchise area. Okay. So sir, ang distribution facility subong now nga nag operate na ka nag, since we took over sa February 29 nakita ta kon ano ang mga defects ni Sir Jukab ano so kada mo usang mga facilities nga gabok nga mga poste mga undersized nga mga alambre sa primary wires, secondary wires, and even ang service duct ng klasunog tungod ni isang mga undersized ng mga alambre. In short, kulang-kulang ini sa maintenance, Sir Jokab, ini ang mga facilities nga ari subong. The reason why nga subong kasako sa aton nga mga preventive maintenance schedule. So, we have scheduled sa pagpangayo, mga hotspots, ining mga mainit nga mga parts sa aton nga distribution system gina koreksyonan ta kaysa man sa nga cause sa aton nga mga brownout. Yeah. Okay. In this past days no nga grabe ang init sang panahon. Tapos nagaagaw-agaw ang ulan no may mga times nga nagaulan. Kag nanonotice naton that basta mag-amuna ni ang temperature no sobrang init or gulpi naman nga nagaulan dirigid nga mga time nga grabe ang ang kuano ang reklamo sa mga pumuluyo naton nababato naton diri sa More Power nga spark ang kuryente nagkaroon sa coal fires no naga power interruption nga abla una bes sir Jukab ang aton nga ang physical characteristics ang mga conductor. Once gani nga mainit, nag-expand na siya, no? Okay. And then kung magbugnaw, nag-compress na siya. Now kung ang mga atunda nga mga connectors, mga halog-halog, amo na ni ang tion nga nag-batchag, natawag naton nga loose connection, no? So labi na kun because gahulag sa kaya ma-compress naman na siya kung bugnaw. Kung init gani gi-expand ang materials. Okay. Pero hindi malikawan ina ang paghalog niya. Malikawan ina sa tsaktong pangayo nga sang tsaktong connection. I see. No, may okay. Mga proper tanga method and procedure nga maghimo sina. O galing ang diri nga katabo sa aton ang characteristics sang aton linya nga ang mga hindi tsakto ang mga connectors nga ginapanggamit. Kag ang mga alambrita damo na gid sang overloaded. No. In short, ining overloaded nga mga alambre ni, gamanifest ni siya nga ang iablang insulator, nagakatunaw na. Okay. In short, why na siya bayo. Now, kung yung insulator nga bayo sa atong nga conductor, madula na ini, open na siya for any contact, kag mag-tapik sa mga metal, like for example, be mga kable ka mga telepono, or iyaman ka aton man mismo nga alambre, amo na niyong paghahlinan sang spark, kung short circuit nga masami ginahalinan sang mga pole fire. Okay. Nga ang nagakamelt no ang putos sang sini nga mga wire. Ina ang pagka-melt tungod sang overload, it's because nga primary overloading. Siya. Overloading because magambal kita nga overloading nga grabe na ang kuryente. Ang kuryente nga gina-carry niya. Okay. Oo. Ini ang aton nga pag-obserbar. Pero dali kasi no, para maintindihan lang sa aton mga pumloyo. Ini nga mga wire, na-design ni siya, di ba? Para sa kuryente din ba, no? Yes, so. So may ara nga standard lang nga level or capacity nga kay nga pwede nga dalahon niya nga hindi siya matunaw. Yes. Okay. Sakto na siya. So kung magsobra na kadamo no ang naka ginasuplayan niya gagi sa iyang kuryente kadamo sang ginasuplayan niya. That's the time na nga nagakatunaw. Yes. Okay. Sa isa ka distribution company sir. Ano ang standard nga ginihimo para hindi ina matabo? The standard practice. Walang ginahimo ta sina nga gina-based na sa mga
registered nga mga customers. Kung ano okay. ang mga ang ano kadambuon sa mga customer ta nga registered kang ang iya nga load more or less mm-hmm. dira ta na ginabasi ang size ng mga lambi. Uh-huh. Na ang katabo is why na anticipate ang iba nga mga illegal na connection. No, okay. Why nadala sa design? Okay. Why ta na ginatan-aw nga idaloon ko sa design hasta ang pilferage. Hindi okay. na amo. You know, hindi na sa amo. Hindi man na pwedeng amo na ang himuon mo. Hindi man pwedeng amo na ang himuon ta. Kasi nga okay sige medyo tagaan ta ni allowance kay man may ara pa nga mga magapanakaw sang kuryente yes, kay so. Ang guwaya sina no gintolerate mo kung magpangawat sang kuryente. Yes sir. Exactly. So kung pila lang gid ang registered nga consumer sa sina nga area cluster for example. Oh, amo na naman ang alambre nga size ng sang alambre. Amo man na actually pag-abot sa transformer. Yes, no? Yes sir. Nga ang transformer amo man na dapat ang iyang capacity lang man kay ti amo man lang man na ang nagakaangay sa load sa, nga load sa sina ginanticipate naton oh. sa isa ka lugar. Kag in every installation nga ginahimo, why da iya gina-consider nga may maga-jumper? Yes, sir. Because ang pag-jumper, wala na niya ginatolerate. Yes, okay, exactly. So anong reality nga nagkatabo sa Iloilo City nga natukiba naton sang time nga more power na ang nag-take over well, kag nag-operate? Sir, very rampant kaayo nagakalasunog ang aton nga mga alambre, kagalinupok aton nga mga transformers. Mm-hmm. Primarily because of illegal connection. Okay. Now, ang ini nga illegal connection is nga manifestar ini sa kalawigon nga ng mga naggamit na napabayaan na way natatapan maayo sang previous nga DIO nga nagkadto sa muni nga punto subong nga ang paggamit sang illegal it seems nga daw nagnormal no ti labi na bi sir kwa na lang no o do not do gintolera na lang nga normal na lang niya do normal na lang niya pa oo okay. So, amo nang masubo uh-huh. sa sitwasyon nga we are trying to address. Sir, uh-huh. ganito, no, hindi ko maisip, no, nga. So, again, ang rason kung nga ang nag-overload kay may mga naga-jumper. Yes, kita, sir. Ginbayluhan ta ang mga overloaded na transformer sang insakto na nga transformer capacity wherein daw na nadala dito ang, sa pag-increase ang capacity nadala sa computation ang mga loads na ginagamit sa naga-jumper. Yes, sir. That's right. Oo. Okay. Kasi syempre, we need to save ang pumuluyo natin sa ginatawag nga trahedya sa sunog, no? Kag mga power interruption. So, ti grabing kalipay sa mga kwan eh. Sa mga naga-jumper, no? Every time na nagabaylo, kita transformer sa ilan lugar. Which is why, sir, we gina-encourage, no? Asang ikot ko ang ginambas ng ang presidente namon na si President Ruel Castro no nga gin-encourage siya nga magbaylo na uh-huh. ari ang more nga maghatag sang hapos nga procedure para mag apply sa kay more uh-huh. We take advantage kay nakita anta sa nagbigad sang nagkadakta to sang operation sa Baluarte so uh-huh. nakita ta nga may nadakpan na to no uh-huh. in fact ginsunod ta to, ipasundan pagid sang panakop. Mm-hmm. And ang ginhimo ang programa sang more nga gina-encourage sang pumuluyo mm-hmm. nga mag-apply legal, mm-hmm. no? Mabulig man ang more paano paghapos sang application para masugan sila sa legal nga paagi. Okay. So, it means to say sir na ang pag-address sa problema naton sa overloading pag-melt sa mga kagamitan, no? Pag-linupok sa mga gamit nga nag-a-cause sa number one, unscheduled power interruptions. Amo man ang rason nga nag-schedule kita sa power interruption kay kinanglan ta nga mag-repair nga nagareklamo ang aton nga mga pumuluyo bangod nga brownout na naman. Pero kung hindi magbaylo ang mentality, attitude sang tao yes, sir. Nga dapat gali maging legal kita nga sa paggamit sa kuryente para nga nagagamit nagaagi kita sa tama nga connection ma-include kita sa computation sang load no kag capacities kag nagabayad kita so partisipasyon na sang aton nga mga konsumidor para nga maayos ini yes, ang pagkaiusang sini nga problema sir nagagwa nga hindi lang niya obligasyon
subong sang more power kundi pati man sang aton mga pumuluyo. Tama sir. Yes sir. I cannot disagree. Chakto gina. Oo. No nga kailangan lang gid sang kooperasyon and nabatian nyo man ang amon nga programa nga makabulig transfer kamo sa legal nga paagi ari kami diri para magserbisyo sina mahapos ang aplikasyon sa aton nga mga new connection. And gapati kami sa taga Iloilo nga we can do this nga mag bailo sa tsakto nga paagi ang sistema diri sa Iloilo. Okay, kay kita sir, ikaw, ako personally no nakahistorya nato ning mga consumer naton. Actually ang ila lang gid permi na ginhambal is that nabudlayan abi sila kuno sa pag-apply dati. And if they will be given a chance nga maka-apply sa medyo mahapos-hapos, madali. Kag hindi masyadong maabo, no? Malamo ang mga requirements nga no, hindi na gin nila kaya na i-comply. Aber, anong himuon nila sa ilang akabuhi? Amo nang rason nga napipilitan sila nga magpangawat, no? Or illegal, no? Nga mag-connect sa kuryente, sir, no? So, that's why nga as far as more is concerned, engineer, tanan na nga paagi na kung subong no? Sa pagsolusyon, yun na lang, we will address the safety, the overloading. Okay, yes. As far as facilities are concerned, di na provide naton. Yes. Pag may interruptions da, madasig ang aton nga pag-respondi, kinakayo na, naton da yun. Oo. Pero kung hindi pa sa siningang solusyon naton nga mahapos nga pag-apply sa kontador kag pagpakonekta, kung hindi pa ni pag-i-avail sa aton nga mga pumuluyo, pabalik-balik lang ni problema natin. Yes, sir. Oo. No, pabalik-balik lang ni, time will come, basi kamo na mismo da ang masunog, kamo na mismo da ang magkalang kuryente, di ba? Tama. Kagiban pa. So that's why, we, again, we would like to reiterate, engineer, nga mag-connect na kamo. Okay? Apply kamo sa more power. Kamo sa more. Mahapos man lang ang pag-apply sa more power. Sir, in parallel no sa sorry state ngani nga ginam band aid lang ang nagagawa subong daw ano lang kita nay no kuni mo tanawon gapang band aid solution ning inaugra ta yes no repair guba to repair naman lupok to bayluhan ta na bumagsak ang wiring to ibutang naton sa tama yes, muamo lang na no. Pero may ara bala nga plano ang network department sa more power nga mai plaster gining ma-rehabilitate kag ma-improve gid ang bilog nga distribution system. Yes sir. Mara ta. Okay. Una bis una da isa na-approve na ang 1.8 billion nga capex ni more power and priority sina ang problema sa capacity gidanay. Kay ang mga substation overloaded naman. Since Sir Joe, ang overloading ni halos tanan nga spito sang sirkuito halin sa substation, primary wires, transformers, secondary wires, dahambo gid sang ilislan. Okay. No. But ang priority ta sa halos tanan, do halos tanan ta sa pulo, sir mga pila ka porsyento di ang why nag I mean dilapidated na gid siya no sir sa pulo sir masulit ko mga 7-8 wow amo na ang porsyento kataas sa nga balayluhan na gid okay oo amo na so partinisa da ang more power mga 1.8 billion para sa expansion program capacity addressing mga proyekto. And the next ang dasunta sina is ang ato ng reliability ang ato ng pagpanaog sang systems loss. Okay. Nga problema man nga address. In short, we are addressing this very comprehensively. Ang problema nga rin ano, sir, patikim lang no. Anong ang mga facility maliban sa ginarehab naton ang igadugang pagin. Let's talk about substation. Mga pila pa ka substation in Dungang, pilang capacity sa mga transformers? Ginatanaw tada nga mag padugang ta mga 50 MVA dira sa may megawag. 50 MVA. Because ang demand. Ang demand dira sa Mandurya. Ginatanaw ta dira ang area magasaka gina dira okay. Tungod sa
current nga mga proyekto nga ga Tilindog dira. Kag sa subong kwa na siya. Critical na gid man, no? Iya, yeah, so critical na siya. So kag may magadugang pa, so we need to prepare, I mean to address the critical level and preparahan pagid ang future development, yes, and demand, I mean sa lugar kana. So okay, miara kita dara gina proyekto nga mag-install kita sang bagong 50 MBA dira sa May Mega World. Ang atong General Luna, aton man i-upgrade na siya. For city proper? Ang okay. Haro, himuon taman na siya 30 MBA, from 10 MBA to 30 MBA. So, ang General Luna, i-upgrade taman na sa 50 MBA. So, kadamang sige na plano ta nga capacity, nga mga projects to address ang problem, magidya sa overloading ng mga major ta components ng aton nga sistema mo ng substation. Kag we have to reconfigure mga alambre, primary wires. So kadamo sa ulobrahon, sir. Kadamo. But we are committed para maghatag sa mayo nga serbisyo diri sa Iloilo City. And pagdagambal kita, sir, nga kadamo sa ulobrahon pa ngani, naturalmente damo pa ning power interruptions ang ma-experiensyahan sa atong mga pumuluyo. Yes, may ginaplano kami na nga mga schedule nga ipahatag sina, no? Every time nga miara kami da nga preventive maintenance kag or may project gid man, I'm sure nga ipagatagin ako nanong epekto sina. So, mostly these are preventive by nature to prevent some further damage. Kaya man ang isa ka power substation, sir, once na ma-damage, hindi din siya dali-dali mabakal sa tiyanggi ng mga component. Sometimes you have to wait, kaya gina-customize pa na. So, kung hindi mo nang preparahan ini, pati mas malawig ang brownout nga gina-try tayo avoid sina nga matabo. So these are preventive tungod sang kadugayon sang mga pasilidades, why na naging na maintenance sa kadugay. Mga chimpo pa nini kupong-kupong nini nga why recordings, why babalaan kung saan kung yung minimum. Yes, nagkanto sa punto nga amo ni ka intense ang kilanlano naton nga mga proyekto nga himuon. Sir, ang kung ang ini nga mga kagamitan gina-maintain siyang nagligad nga DU, or nagdugang sila abi sang capital, no, para mag-improve kag i-upgrade ni ini nga mga power interruption subong ani nga ginsalo naton, no, sa more power am hindi tanto, di ba, hindi mo ni kadamo tod. Hindi mo ni kadamo malikawan ang mga money nga mga ulobrahon kun ginobra lang tsakto. Okay. Now na-establish naman nato na, no, nga subong nga more power na gina-address na ni sila talantana, no? Yes, sir. Mula natin, siyempre, hindi mo ginmalikawan, may magkatabugin ng mga power interruptions, yes, whether we like it or not, no? Number one, because sa status, no? Sa sorry state sa sininga mga kagamitan, even kami sa more power, even kita, sir, huwag takabalo nga mag, anytime manupok siya. Yes, sir. Anytime magkakaroon sa mga faults, no? Mga pagkadula sa kuryente. But, ang anong assurance naton subong kag so far, no, ang average naton papaano naton gin preparahan ang pag-respond, no, so sa sini nga mga immediate and unscheduled, no, nga mga interruptions. So we have been prepared in para sini nga magdasig in serbisyo ta, may ara kita nga anom ka response teams. No, anong ka response teams nga nag-address ang day-to-day nga mga troubleshooting. And we had backup and standby nga tatlo ka maintenance crew, no, makapangayo pa tayo another 3 backup. Okay. So ini nga mga maintenance crew kag ang response team ta gin design ina sang more power para magadasig ang serbisyo sa mga day-to-day nga mga interruption. Okay. So mga ano, more or less average response time with all the teams nga nakakalat subong, no, sa lain-lain yung mga distrito. So far, average, no? Hindi man tanan muna, but more or less mga pila ka minuto, sir. Well, from the time nga mabato namon ang isa ka complaint up to the time nga ma-restore namon ang power dala na pangayo, we have an average sa mga around 42 minutes. Dala na ng travel times ang aton nga mga response teams. Which is madasig na. Yes, madasig na sa, sir.
Sir, to address ining mga overloading, ano na kadamo ng mga initial, no, ng mga ginubra naton, initiative para nga mabailuhan ang mga transformer sa Iloilo. As of this time, no? Oh. From that day nga nag-take over kita dito sa Iloilo. So, there are 100 ka distribution transformers. And out of these 100 distribution transformers, we have already replaced 66 DTs na gin-upgrade. Nga iniya, initiative sang more. Nga nakitaanta nga nag-testing na to sa transformer, nakitaanta nga overloaded. Mm-hmm. And so, even without nahulat nga masunog, mm-hmm, ginislanta na unahan ta na islan. Okay. No, para nga ma-avoid ta ang damage sa facilities. Mm-hmm. Kag ma-prevent ta ang frequent nga brownout. Umuning kakasami nga gaka ang fuse bla kabasted, mm-hmm, galupok, may namatayan, mm-hmm, sa galumok. Mm-hmm. Kaya na mga overloaded na mga transformers. Mm-hmm. And 66, and there are 34 other yung ginpang islan nga nakalasunog na. Okay. Tungod sang overloading. Oh. So, amunin sa Sir Jacob ang kadamuon sang distribution transformers nga tapang islan ni Moore. Okay, pro kwan pala ni sir, ha? 2 months. 2 months pala ni sir. Kag, madamo pa? We continue. Thousands pa, yeah, ang mga transformers. There are 1,300 nga common nga distribution transformers nga gina-evaluate naton. Okay. Sa Kabilugan. Mm-hmm. So, inidwa pala ni Kabulan. Oo. Uh-huh. And, committed ta nga malikawan, mm-hmm, ang kumemo palang likawan ang pagkalasunog sini. As I've said, it's because nga ini mga madaan na gini nga mga facilities ining transformers. Madaan iba ni kadamuan sila recondition pa. Oo. Nang nabalang gin-rewind lang. Yes, yes, yes. Pull out ka gin-rewind. Mm-hmm. Binalik na naman. Binalik na naman. Okay. Uh-oh. Okay, engineer, may mga ginahimo kita ng mga scheduled power interruptions kay nagapangbaylo kita sa mga daan ng mga poste, no? Yes, sir. Kaginabayluhan natin sa concrete poles. As of this time, sir, ano na ang ano? Statistics progress. Ano na kadamo ang mga poste natin nga ginpatindog? Well, we have a total of 96 poles nga ginislan. No? In a matter niya nga gin tadlong lang, sir? Nislan. Nislan. Nislan, ganyan sir. Okay. Sang concrete pools. Mm-hmm. So, we have a total of 96 pools. Ini mga guba, gabok, dilapidated, tunnelized ning mga dandaan ng ganyan mga pusti. Iban, mga non-standard na nga mga, kita mo na sir, ang mga square type pa nga mga concrete pools ang una. Dala na na sila. Okay. Na, so, mga pila pa kalibo ning plano naton nga himuon nga pagbaylo ka sa mga poste sa. Ah, ini sir, sigsigi pa ni nato ni himo ano. Mm-hmm. And we are still may ara kaming proyekto nga ipa inventory tanan-tanan nga, mm-hmm, poste pa. Mm-hmm. So dira pagin na mabalaan naton magwa pagin na ang actual nga number sa mga ilislan pagin naton. Oo. And in the past the coming days. Mm-hmm. So, okay, sir, may mga pagbaylo man sang metro or kontador kita nga ginihimo, no? Makita na sang aton nga mga pumuluyo, may mga green box ano na, mga board. Kontador, meter board. Mga pila na ni kabilog, sir, kag ano kadamo ni target naton nga nga ipag-install. Ang una naton nga gin pang-islan nga mga metro muning mga aging. Oo. Ang mga dandaan, defective ng mga metro. Mm-hmm. And ang total sinisang aton nga gipang-islan ng mga defective. Amon ni silang Sir Joka, mga why nagbilagaandar? Stuck up. Aralang da. Mga stuck up. Why nagaandar? Corroded. Prosige ang reading. Kung gina-reading. Pero yung aralang da. Aralang da. Paano na ginabayaran man? Well, something na averaging? Gusto ko mabalaan kung paano na ginimo. Oo, ano? Pero ang mga tagiyas ang kontador nga ng mga wain na nagagana. May bill pa? May bill pa nga na babaton. Ay, na gusto ko man na mabalaan kung paano na siya na nahimo. No, ti, hindi man sila mambal nga nagapangawat kurinti kaya may kontador sila eh. Oo. Oh. Okay. But these are defective meters. So it means hindi na, wala na yan, hindi na na-accurate na, hindi na accurate mo na mambal nga naman nga naka-consume. Oh. Kasang, so that's why nga may mga consumers nga kung kaisa, tag dubli-dubli ang natabo no sa nagligad sa panahon sang peko, o mga overbilling, underbilling. No, nga nagakatabo lang dati 5,000 lang gulping nga nag 25,000, no? Yes, sir. Ang mga balayran, mga muna, no?
Okay, so, meron nga dati 10,000 gulping yung nag-5 kapisos. Oo. So, so, okay. Okay, something nga yung gusto ko mabalaan kung paano na siya nagano'n. Basta nabalaan namon, yung mga defective. So, ginislanan ni naton, Sir Jukab, around 9,360. Kabag-o nga mga metro. 9,360. Ka mga bag-o nga metro. Iya ka GE. Okay. How about naman ining mga atong kay na to aging na to eh. May edad na no. Okay. May ara na makita yang defective lagi katama. Nang as in wasak na ang glass niya, daan ang tok-toko na siya. Why naging hindi na gani mabasa kung anong number? So, may nakita ko na, no? Nakita ko sila. Okay. Ipag-islan naman na sila, Sir Jukab. This is around 1,600. Wow. Ng mga metro. Ginislan na isang mga bago. Okay. GE, so, I-210. So, maliban sa sining naging pang-islan ng mga daan, dilapidated, may arap pagin niya mga nag-apply naman sa bago nga kung tanong. Yes. And okay. The subong ga-build up. But the subong ang total na ito na takdan nga mga new applicants, it's around 661 meters. But of course, nagpeperahan ta ang buylo nga nag-a-apply subong sa ato. Because no. May mga pumuloyo kita nga damo na na-encourage na mag-apply and on process subong. That anytime, no? Anytime, because ang atong target, hindi yung mabutan sang isa ka semana, dapat maikabit na. Yes, sir. So may mga nag-a-apply na nga pwede na ikabit na sa masunod ng mga inadlaw. Inadlaw. Okay. So buti lingon, diri-diritso, sige-sige ni, parallel tanan, sir, no? Yes, sir. Repairs, ang distribution line, systems, baylo sa mga punta, transformer, patindog sa mga poste, wiring, baylohan sa mga alambre na ang mga daan na. Yes, no? Sir. Paglimpyo, no? Clearing sa ilang clearing, saging and everything. Maliban dira, sige man ang aton nga pangbaylo sa mga metro. Yung mga metro. Okay. Sige-sige siya. Maliban sa pagbaylo, pagtakod pa kayo sa mga bagong bago mga aplikasyon. So, yes, nakikita man natin, sir, nga may kasanagan nga nagahulat sa Iloilo. Yes, sir. Sa palabuton. Yes, sir. Hindi madugay nga palabuton. And we have our trust sa mga Ilonggo diri sa Iloilo. The reason nga subong damo-damo nga nagkadtuto sa aton opisina sa General Luna kag naga-apply is an indication na siya nga ang pagsalig sa more ara na. And we still encourage them nga sa iban pa padayonon ta. Kabuloligan tani nga magmaayo diri ang aton nga facilities, ang serbisyo kag ang aton nga relasyon sa ining banwas ang Iloilo. Liwat, i-emphasize lang natin, engineer, no? Ang pag-intindi sa aton ng mga consumers, sa mga lalong-lalo na kapinagin, no? Ining mga power interruptions nga nagkatabo sa bumsa. Sige. So, aga pangabay man kami sa aton nga tanan nga mga pilangga nga konsumidores, no? Sa paghatag man sang pag-insindi sa ginaobra tang pag-improve sang facilities nga ari di sa Iloilo, this is towards the stability of our service kag sa ginapreventa ang mga problema nga mas madako pagid kun hindi naton paghimuon. Kag ang of course na hinangod sa mga illegal na connections. Akong pangabay lang, no? Apply ka mo sa more. Nga ari nang more mag-provide sa mahapos na procedure sa pag-apply and prevent posible lang mahalayo kita sa mga aksidente sa kalayo, sunog, no? Sometimes ang sunog gina-ignore ta, but once the moment gadi matabo na, it's a matter of seconds, sir. Ubos ang aton nga mga gamit. So pag insindi sa ginahimo ta nga pagpabakod sa aton facilities, sa aton nga mga consumidores nga every time nga may mga repair and rehabilitations, may power interruption gid nga matabo, kay di man pwede magkayo ka nga may supply kuryente ang linya, magkalamatay man ang mga line man tada, no? Ang nakita naton ini nga mga preventive maintenance, nga mga scheduled maintenance, scheduled ni siya. It's because nga kadamo sang dapat naton kayuhon diri sa pasilidades.
No, kag kun dili ta pagkayuhon, maabot ang simpo nga mas madako pagid ang ma-damage kag ang brand out diri sa syudad sang Iloilo. So, kag wala man sa pagbag-o nga matabo, para ano pa nga nag-abot ang more power kung hindi nato ni paghimuon, no? So, yes, sir. One of the main purpose there is para nga magkaroon ng pagbabago sa syudad sang Iloilo, pag-abot sa ginatawag nga electric or power distribution is concerned, di ba lang? Yes, sir. So, kung namo manggihapon, brown out, respond, amo lang tagihapon na, hindi kita mag-repair, hindi kita mag-rehabilitate, wala. Wala. Then, mahulat na lang yun kita sang tiyempo nga mag kalabag down ang pito out of 10 nga ni, madugangan pa kag maging 10 out of 10, wala na. Tapos, wag tang na ang Iloilo, sir. Tama? Tama, sir. Okay, so that's why sa aton nga mga pumuluyo nga ang role no sa pagkayuni hindi ni role lang sa more power. Ang more power are di gamito ng tanan nga mga expertise no capital para sa pag-introduce ang repair, rehabilitation and development. Pero ang kooperasyon kinahanglanon man sa size ang aton nga mga concern. Yes, sir. Again, pakiliwat naton, sir. Ano ang kooperasyon nila nga dapat himuon? Well, sir, una bes, please tag amo ni pangabay no nga may mo pa lang avoid sa mga burador. Hopefully subong idagalan-ulan kapay mo tanana pa tani wala na tani no. Kati isa lang naka burador enough mag shutdown bilog nga system sa pera sa nagligad. Ang aton nga pagintindi sa mga preventive maintenance, this is a necessary nga mga activities para nga i-correct ang mga madaan, mga dilapidated kag mga overloaded nga mga facilities sa RD sang syudad sa Iloilo. Number three is ang sa mga we have the opportunity now nga mag-apply sang legal nga paagi sa maayo nga serbisyo. So palihog unta ta na ang aton nga mga illegal nga connection. You apply to more, we are here to help you sa legal nga paagi. Salamat, sir. Thank you. Madamo nga salamat, sir.